Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sa Lunes, petsa 14 sa bulan sa Febrero, 2022. Sa ato sa ring pagpalagat paglupday ta karon nga gabi may kopod na ang inyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Top kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madaragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madaragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pagka-optan man sang bugos sa puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondence. Bombo volunteer sa mga tagman sa pila ka madaragwan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagkalanabo asahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtamata sa aton sa ring nga mga kauton mataga permatita abroad, mga pinalagata nga managrense kapapakulod nun nga dito sa luwasang pungsod nga naglantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpanaga sa panglunes ng edisyon sang Zona Libre. Oy, sa aton sa ring nga mga kauton, the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, happy Valentine's Day. Adlaw sang pagigugma. Second Monday, ikadwa nga daw sang Lunes, sa saring kadwa nga semana sa ikadwa nga bulan, sa saring nga tuig, ang tuig 2022. Grabe, no? Ikaduha nga Lunes, sa ikadwa nga semana, sa ikadwa nga bulan, tuig 2022. Grabe, gali ang adlaw subong, no? 2-2-2. Gwa niya na, ang gwa niya sa suliba si mag 2x2 na. Sa Lunes, sa buong presentasyon sa mga kabanan sa mga magkagugma, nagadugo-dugo ang pagigugma sa buong sa mga kauturan naton. Halin mapa teenager, mapa tigula, hasta sa tigulang, no? So dapat mag-celebrate kita kuno yung mga kabanan sang paghigugma. Sige, no? Importante, no? Labi kalabaw sa tanan ang paghigugma sa mahal nga Diyos, hindi naton pagkalipatan. Mula ng aton nga kwan, no, nga kusog, no, ang pagpabilin, no, sa paghigugma sa aton sa mahal nga makako. 7 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad butyog na kita. Pila ka malabing tolapang doon dalagkuhan nga mga balita sa mga balita lokal sa Bacolod Government Center. Report ni Bombo Ansindol Sorilla. Ang pediatric vaccination, no, ang kick-off pagsugod subong daw. At yung ginagay sa Queen of Mercy Hospital diri sa aton sa mabahin sang syudad sang Bacolod. Samtang sa probinsya sa Negros Occidental naman, sa Negros Occidental Provincial Capital. Report karon ni Bombo Dinis Rubica, ang pediatric vaccination man ay whole Philippines ini makaban pagbakuna sa nagaedad 5 ka tuig, tob 11 anyos. Kapag bakuna sa didri makabanan sa sining kwan ano nang kumaga tudo bigay nga pagpasugot sa aton sa nga mga ginikanan, no, sa ilang nga mga kabataan nga ini ang mabakunahan. Halos sa kompleto na naton kan ubos-ubos na naton ang vaccination sa edad 12 tob 17 anyos. So diri naman kita panubo sa 11 tob 5 ka tuig. Sa nasiling tanat, hindi inipilitay, wala inisang pilitay, kag ti kon kabubuton mo na lang, ang mag-uo, waay gid sang problema. No? Ang mga hindi gusto, hindi pagpiliton. No? So kita diri magabaton sa mga kabanan sang kuana, no? Sang gusto, ang magbaton kag himpit sa ila siring panguna-una kag kay pusoon ang paghatag sa permiso sa ilang mga kabataan, no, nga ini ang mabakunahan. No, sa pagibalo naton yung mga kabanan kay sa pila ka mga pag-interview naton ang kwanta, no, ang ining vaccine sa mga kabataan gin-design gid ini but Pfizer sa gyapon. Gin-design gid ini mga kabanan nga amo ining ibakuna ta sa mga kabataan. Samtang probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ginpaidalom sa alert level 2. So may mapagbago kita mga kabanan sa aton nga mga restrictions, no, halin sa mga capacity, no, ang pagbaton naton sa mga kadamuon nga mga customer.
sa mga restaurants. So di ginkalipay man ini makabanan sang duha ka LGU syudad ya sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental, no, ang ining pagpadagayon ya makabanan sang sining pagpanubo sang aton nga alert level. Ining kasunod man sang paggwa sa mga resulta ya makabanan sang kaso sa COVID-19 subong adlaw ang syudad sa Bacolod nagka-record na lang sang 19 kakaso, samtang ang probinsya sa Negros Occidental may 29. Bilog nga Western Visayas may 244 kita kakaso, kamay active case kita nga 1,127. Diri sa bilog sa Western Visayas. So ti nagadubo na gid man kita nga nagadubo ya makabanana, no? So sa saning paghalog sa aton saning alert level, so aton parugyan sa gyapon ang hindi kay magdula sang kumpiyansa sa gyapon kita magahalong, no, sa mga ginahikot nato kinahimo naton sa matag adlaw sa nga tanan, kay di tagid pag pawayan ang aton sining kaugalingon. Ang na blind sort ng coin word nila Bacolod ini nga gugma, no, sa diri makabanan sa syudad sa Bacolod ang ining acronym man nga BING, no, sa syudad sa Bacolod kiti ang kaalkalde naton diri hayo niya si Bing o si Mayor Bing. Bacolod ini nga gugma, no, sa diri makabanan sa bahin sang sining pagpariganta sa gihapon sa vaccination kapag sunod naton sa mga minimum health protocols. So kanta mara ko reaksyon ng chairman sa local ATF naton si Vice Mayor Elcida Familiaran. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita kami impormasyon sa diri makabanan. Diri man sa ato sining nga pagpalagad, so ining kasunod sang sining natabo naman nga pagpanghalit, no, sa mga rebelding grupo dito iya makabanan sa bahin sang Southern Negros. Di sa nebulaan sa aton sining nga makutan at the same time sa aton sining nga mga kabombo, no, ang ining natabo no, nga pagpaambos dito iya makabanan karon sa may bahin sang area sang Banwa, no, sang Binalbagan. Ang natabo diri makabanan, no, nga ining kasunod man sang pag-ambush, no, so daw diri na notisyahan ta naman kana kita naman naton ang kwan, no, ang ining waslik, no, sa kahalitan naman o kung pagtuga sa makalitan sa mga rebelde nga grupo. Ang pagbutang sang landmine iya makabanan, no, sa bahin sang sining masalakyan salakyan sang kapulisan iya naton, no, sang ini sila ang nagresponde dito sa may bahin sang Barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan. Muni nga mga LGU na to, no, Binalbagan, Ninigaran, Himamaylan, no, doon to kung ang Kabankalan, may ara pa yung makabanan sang ginatawag ang kuan pagid, no, nga mga NP-infested barangay sa Japon. Kay ti isa na siling naton ara Japon no, ang ining mga presensya sa mga rebelde yang grupo. Diri karon niya sa aton niya makabanan sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang probinsya sa probinsya iya makabanan sa Negros Occidental. Samtang ti balaon taman karon ang latest, no, nga mga biyahe sang aton sa nga mga fast crop company diri makabanan kay alert level 2 kita, no, so ang kuan ang Iloilo daw ay pagimpedalom sa alert level 2 sa gyapon dara sila iya makabanan, no, sa isang alert level 3. Ini man na Japon ya makabanan siling ti mamatomato kita diri, no. So hulaton tagid, no, nga ti mag alert level 2 man to ang sitwasyon, no, sa may bahin sa area makabanan sang syudad sang Iloilo kag subong man sa probinsya sang Iloilo. Pat-pat nato na karon niya makabanan ang mga lugar, no, nga gin paidalom diri sa bahin sang alert level 2. Kapag pabilin diri sang iban nga mga lugar daton sa bilog sa Pungsod, Pilipinas sa alert level 3. Kag syempre pila pagay karon kami impormasyon sa diri makabato sa diri pagatutukan diri man sa aton sa diri pagpangalaga diri sa zona libre.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligan sa takna kala 7. Sa gabi diri sa aton saringa para tuntunan. Sa inyo na bata na to saringa headlines sa aton saringa pagpanambalik, no? Ang detalye na sa aton saringa babalita diri sa aton saringa para tuntunan pagkatapos gidamang siri. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oras
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa ako. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Paparadyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ang panagkapanagap, pati rin sa aton sa ring paratuntunan sa Zona Libre. Pinakamalugar, syudad kag probinsya, no? Sabay sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. Ang gimpinalo may makabanan sa bahin sa alert level 2. Samtang may mga kasudara naman kag probinsya sang kag probinsya sa bilog sa ring pungsod Pilipinas ang nagpabilin sa alert level 3. So ano ang mga rason, no? Sa rin makabanan sa ato sa ring mga kabombo kun nga no ngayon sila ang nagpatigayon niya makabanan sang sering pagpabilin sa bahin sang alert level 3. No, actually damo mga mga syudad sa Gapon kag probinsya ang ginpedalom no sabay sa alert level 3. No, sa region 6, region 9, region 10 kag region 12. Diri sa region 6 ang Iloilo City sa nasaling Tarangina kag ang Iloilo province so nalaki pang gimaras nga gamay-gamay man nga probinsya. Gamay-gamay ini nga probinsya nalaki pa ang Gimaras, no, sa Region 6. Alert level 3 from February 16 to 28, 2022. No, ang Region 9 naman sa Buanga City lang. Sa Region 10, ang Davao de Oro kag Davao Occidental. No, panang lugar sa presidente nato sa Davao Occidental, no? President Rodrigo Duterte. Kag sa Region 12 ang South Cotabato, no, sa Abunisla. No, gipabilin the rest sina makabanan no sa pagibalota daw ginpedalom na ini sa bahin sa alert level 2, no? So bagay ti nagpuas-puas sa ginman jutay na malanggit, no? Ang mga kaso naton ti Bacolod City
speaking sa Bacolod City, 2-digit lang ini. No, Bacolod City 19 nagtasubong daw, no? So do na maintain na nato ang 2-digit, but hopefully nga mag single digit ini. Kabasi makalabuot naman kita by 0 naman no? Nga kaso sa sulod sa isa ka adlaw. No? So, diskusyon na nato na karon no kay magluwasan na sa alert level 2 pinalom sunod sa Bacolod. May pediatric vaccination ta Japon nga update sini. Ang kick-off subong adlaw, Valentine's Day, Bacolod ini nga gugma nga bakuna sa mga kabataan nga edad 5 tubtob 11 anyos. I-check nato this time si Bombo Ann Sindol Sorilla sa Saringa Report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons na lakip ang syudad sa Bacolod sa pagbaylo sang alert level status no sa bugos nga pungsod Pilipinas. Bacolod City kag province of Negros Occidental ginpaidalom sa alert level 2. Bombo Pons meaning to say nanaog kita no from alert level 3 to alert level 2 no. So base ini sa sa announcement no sang Interagency Task Force subong adlaw February 14 nga ginpaidalom ang mga lugar sa idalom sang ako di kita sa Bacolod alert level Bombo Pons 2 may mga lugar sa gyapon nila pabilin sa alert level 3 no pero kitaya no and there's alert level 2 may mga lugar sa Luzon and then sa aton iya Bombo Pons sa Western Visayas no kaupod ang Aklan, Antique, Capiz sa Region 6 no meaning ang Bacolod City kag ang Negros Occidental Bombo Pons kita ang ginpaidalom sa alert level 2 tiyang Iloilo City kag Iloilo Province nga ni Bombo Pons alert level 3 pa sila iya no gin-expectan naton gani correct na gin-expectan naton iya Bombo Pons triya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga manaog gid man taya sa alert level 2 because nga ang hospitalization rate nagnubo Bombo Pons at the same time ang kaso gid man niya nagnubo so amo na gani ginapasalamatan man ni sa nga tanan Bombo Pons kay nagpraog kita no sa alert level 2 kag speaking bala Bombo Pons sang di ba ini tungod nga ang reaksyon dre sa interview gani naton sa Telecdan sa kay EOC Executive Director M ang hamal niya because ina nga sige man ginaton vaccination no kalabanan sa aton dre ginabakunahan nagdungan man ta gani kay speaking today sang February 14 sang kick-off man sang vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old. Bombo Pons kay na naglibot man kita no sa sining 4 ka mga lugar nga nagpaidalom iya Bombo Pons sang vaccination sa mga hospital meaning sa Riverside Medical Center Bombo Pons sa Queen of Mercy no Medical Hospital sa may Teresita or rather sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ang sa City Health Office. So amo ni siya ang 4 ka mga lugar nga ang maximum Bombo Pons nga mga kabataan nga ginbakunahan naglabot sa 1 ka gatos. Tidunali ang kabataan bala kay na Bombo Pons nalingaw kay nga do ka children's party natabo kita mo na bala Bombo Pons kung may birthday, may balloons, no? May ara sang ice cream, may ara sang mga cakes, cupcakes, mga decoration, may ara sang clown Bombo Pons do ka children's party. Dili ko ikaw bata tapos sige ka pakaon, malingaw ka. So meaning may ara bata Bombo Pons nga kay na mga na-videohan nato na picturean naton nga ginatublukan iban may naghibi gid man pero may iban Bombo Pons nga do nag-create lang tapos mayuhuman kiti pag pahatagan kada yun sang loot bag inabala Bombo Pons nga kung sa children's party may dala ka nga sa bagbag nga gamay do mga giveaways, mga candies or mga pagkaon. So amo nang natabo no. So amo nang ina-encourage man kaina ang mga kabataan kay do ka children's party no may ara to gani nga sa interview naton sa kay EOC Executive Director M ang may ara to nga updanay sila nga duha Bombo Pons kay magutod sila. Di naghibi ang isa ginambalan niya nga hindi na maghibi o mabakuna na kay mapaburakay ta after sini no. May mga muna bala nga encouragement no sa mga kabataan no para lang mag-inggan ka 5 ka tuig pag ang mga buot mo. Oo, 5 ka tuig tubtob 11 ka tuig no. Anyway, tinangin madalagon kay na ang ining vaccination pamatian naton si EOC Executive Director M Ang.
Kick-off is very successful. Si Lord, We're very happy. Of course, we would like to thank our partners, Riverside Medical Center, Kaina, nagdamo man to tawo, I think from the turnout nga nakita ako kagina sa aton kick-off program, daw ma-surpass ta ang aton target for the day. Diri naman, nag-start man di sa Queen of Mercy, 8:30 kagina promptly nag-start na sila. Kag until now, damo pa kabataan, no? Kag kasadya, diri festive ang mood. Daw birthday party lang. Ang mga bata, may loot bag pa maglakad. May ice cream, may cakes, may tanan. And then of course, may pamahaw sila, ginapapamahawan sila. Magpuli sila, may loot bag, para dohalin sa park. Dire, sa Lady of Mercy, pilaning target? 100 man. 100 Yes. Okay. So, nakita natin, tuway naman nagabilisyon, no? Mga kabataan. May jutay. May sa kabilo. Kagina dito sa piyak na man, which is expected kay ka mga very young maniabi, no? May Councilor, apat ni ka vaccination sites. Ano ganit again? Ang Riverside, Queen of Mercy, Corazon Locsin Regional Hospital, pag sa City Health Office. Councilor, ano imo message sa mga ginikanan kag sa mga nagina? Actually, nag-kick off ang aton nga vaccination of 5 to 11-year-old kids on Valentine's Day. And this is a perfect gift of love to your children. Kay maproteksyonan na sila. Kagina, may gatupad to bomboan sa primero ta vaccination site sa Riverside. May gatuparay mag-utod duwa ka bata nga bayi. Nagbisyo ang manghod. Ginabalan sa magulang, we were there, wala iya, may nagtudlo sa iya. Dasiga na kay mapaburakay, takon mapavaccinate ka na. And in preparation, of course, sa face-to-face classes, namigid nga ang kabataan ta are protected. Especially after the announcement of Undersecretary Vergere, nga ang mga cases subong sa profile sa DOH, laban naman mga young children. So probably because they are the ones nga hindi pa vaccinated. Diba si Manoko to sa sang Buraka ito? O gani. Amo nang ginambal niya sa utod, kay siguro ginambalan mo siya sa iyang parents bumbupon sa magpabakuna ka mo mapa-vaccine. Kay ina, isa ang Queen of Mercy. May kuwan pa sang maskara sa likod ni Director Ang, no? Oo, may ara to maskara dancer, may ara to mascot, mga amo sila para bumbupon. Ginatagan, gigili sila entertainment, anay? Oo, ginatagan gid sila ya. As in, ang ano ya, sa ang inang video naton, yes, may mga balloons, sa mga naglain ng mga lugar bumbupons. Isa ka inang ginbisitahan man naton ang Queen of Mercy, no? Nga hospital, Queen of Mercy Hospital bumbupons diya sa aton sa siyudad sa Bacolod, formerly Lady of Mercy, di ba? Hospital. And na-interview naton si Dr. Evangeline Johnson, ang consultant sa Queen of Mercy Hospital bumbupons kung sa diin number niya ginpreparahan gid nila, no? Sila gining nagpreparar ila team, no? Ginbaklan nila to mga ice cream, mga cakes, tanan, mga as in children's party, bumbupons. May ara pa to gani pa burger, nakitaan ko gid siya, mga burger. So, diba busog gid yung bata, bumbupons. Kag malingaw gid siya. Kumbaga, maganyat gid siya nga magpabakuna, no? So, kag syempre, assisted sang ilang mga ginikanan, syempre, ginatinguhaan gid, gina-push nila yang sa ilang mga kabataan nga dapat magpabakuna gid. Pamatian taman yes. So, ti mga ano kadamo to ganit gina? Actually, 100 bombopon sa kada vaccination center. So, meaning, apat ni siya ka-vaccination center ang Queen of Mercy Hospital, ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang Riverside Medical Center, kag isa sa may City Health Office. So, apat ni siya ka mga lugar diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kay after this, pagka buwas nga adlaw sa mga schools naman ni bombopon, same tapon, no? Ang itsura sa mga eskwelahan inabalang ka ang ano ni gani pagtawag sila bumbupons ang palibot bala, it's like mayara sang party nga ginatawag, mayara sang ginatawag ya bumbupons nga children's party.
30, no? So, makitaan mo gid na kaina, no? To set the mood bala para nga malingaw man ang mga kabataan. Katahuman kabalugi sila mag redirect bala no sa atensyon sa mga kabataan kay ti dapat na ini masaling ati pakitaan mo dahil mga ringgilya da bakuna no nga maasa maglilibi na sila da kag budaya kana na bakuna basta gapalak-palak na mo. Oo, yes. So, amo na bumbupon kay bata na. Yan mo, no? Kita gani na experience naman na sang una. Ano man nga vaccination, o ano man nga immunization, ti iba nga pakasaka sa puno sang kahoy, madinalagan. Amo na bala. Kaya ti syempre, kulbaan ka kung bata, kaya bumbupon smola, ina ya. Yung tigulang ka na yan, mga tigulang may ara, gani iba nga ginanervyos pag kasaka, pag gani blood pressure. How much more ning mga kabataan, which is very normal. That is why nga, ang mga staff nga ni, trained ni sila bumbupons, ang mga nag-vaccine, may special training gini sila kay lain ang approach sa vaccination para sa mga kabataan. Amo ring ginapreparahan, no? Do excited naman ganing tanan kay ti mabakunahan ni bumbupon sa mga amo ning mga ipangidaron sa mga kabataan. Ti labot na nga danang immunity kun matanan na tapos sige pa panaog ang alert level status na naton bumbupon. Ti maabot gi jang tiyempo nga ano ni gani pagtawag maka face to face classes na no kag maplastado ng tanan no maski pa bumbupon sara na pamatiyan naton si Dr. Evangeline Johnson. More or less 100 to 150. Tumahambal mo kay doon ka vaccination nyo diri sa kay Taga pa kay da nag-umpisa na kami 8:30. So nang ongoing pagidni kanami dito no katawhay ang mga kabataan to ga-enjoy pa to sa ila mga kaon-kaon. We made it in we turned it into a party so that they feel at home, comfortable, happy, hindi sila bored. Walang umiiyak, if you notice. Gani, during the vaccination. Nobody cries. Saan mo gini nag-prepare, Doc, sa mga amo-amuni, mga yes, pagkaon ang mga nila? naton, mga giveaways pagid nila. Yes, Doc, a children party, Doc? Yes, it's a children's party and I'm excited also. Oo, yes. Enjoy ka man seeing them, I enjoy. Kaina pa ko din nagalantaw sa ila. And I noticed, ano sila ng daw kampantigid sila kay everything around them is for them. May ice cream sila, may donut sila, damo pang mga suppliers namo nang nag-sponsor. So damo pagkaon. So kamo gid niya, Doc, nag-prepare. Yes, these are my business development director si Dr. Nef, si Bumbuan. Hi, Doc. Dr. Yu, our medical director. Dr. Yu, Bumbuan, Dr. Medical Director natin. Pila ka bilog di tanan ang staff mo dire ang vaccine. These are, my God, pila na sila kadamo. These are all head nurses and supervisors. Okay. Yes. So ang aton vaccine nga gingamit, Doc, is Pfizer. Yes. Pfizer. Yes. Tapos special gid niya because 5 to 11. Yes, correct. Ano siya, Doc? First nyo ni nga pag-hold sa amuni or ang max vaccination niya araman, nag-hold ka mo? For the 5 to 11, this is the first one. Kaya this is now the rollout gidan sa LGU is today. So I think we are not the only one nga nag-vaccine subong. There are other hospitals that I know na nagpa-vaccine man sa one. Pero daw damo gid sa amon. Oo. Yeah. Bumupons no si Dr. Evangeline Johnson ang consultant sa Our Lady Queen of Mercy Hospital. So isa lang na sa apat ka mga venue sa Atondria sa may siyudad sa Bacolod kung sa dinangin madinalagon ning kick-off sang vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old, 400 ka mga kabataan no ang target no diriya sa aton sa may siyudad sang Bacolod. So sige na ni Bumupons sige na ni by tomorrow sa mga eskwelahan na. Kick-off lang no pero pero masige-sige na. As time goes by na Bumbuan, di nang ma-venue eskwelahan na no, balik sa mga eskwelahan. Balik ta sa mga eskwelahan, Bumbupons, sige-sige na.
ang mga ginikanan, no, bumbupons, no, nga magsigi-sige na ning vaccination, meaning atong iban nga maski di 5 to 11 years old, di ba may mga 12 years old, bago nag 12 years old, babakuna man, ongoing ni siya sa mga malls, kag sa mga eskwelahan, sa mga kabaranggayan, bumbupons, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Do espesyal ni kay man simultaneous nationwide ining kick-off sang vaccination, no, sa aton sa Bacolod, sa Negros, kay sa bugos nga pungsod Pilipinas. So bumbupons, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7. So that's it, no? Ang ining kick-off sang pediatric vaccination man ni Japon sa mga kabataan, no? Nga nagaedad 5 ka tuig tubtob sa 11 anyos. Iti ang nag-end kita ligad sa 12 years old mo, no? 17 years old down to 12 years old, no? Naton sa nga mga kauturan. No? So sa Amerikanan nga nagpasugot, no, nga tag-consent, no, sa ila sa ring tagsa ka mga kabataan nga bakurahan, congratulations gid sa inyo. No? Pero sa iba niya may mga pag-alang-alang pa. Anyway, hindi pa man niya bag-o, hindi pa man niya siling nga daw amo gining katapusan. This is the start or panugod, no, kick-off sang vaccination sa mga kabataan. So, magligad mga inadlaw, base kung ang mga hindi magpasugot subong, magpasugot naman lang, no? So, diba kitaan nyo man siguro. Anyway, sa nasiling ko gayon na, ang ining vaccine, gin-design ini. Kini niya pareho sa iban na mga kulturan nga nakabaton, bala mga adult na, 18 years old to up, no? Sa bakuna nga Pfizer, hindi ini pareho nga bakuna, no? So kay mas maisog-isog man giniyang sa mga adult no, nga mga vaccine. I-compare nimo sa mga kabataan. So ini design ni siya sa mga kabataan langgit, no? Nga nag-edad 5 ka tuig tugtog 11 anyos nga makaya sa ila sa nga lawas. No, balong kamo sa ini nga mga pangidaron, agi man tamo, no? Baw ang akon nga iloy saksi ni, no? Ako ya pertaining tumbo-tumbo kaya sang una sang kwan, sang bakuna, no? Makakita kaya dagom, kay ti bakunahan kaya mo. Nablaga daw na kwan ka na lang ya imo ya bla. Do naalatnan ka na lang sa ibang tuyang galinibi, ti ikaw mibi man. Amo na yung mga bata mo, no? So ti na experience gina, no? Nasaksihan gid dito ni Bumbuan nga kung hindi mo una, kung hindi pagatagan sang entertainment, no? O kung kalingawan dra, iba na gani may mga clown pa na mo, no? So may clown away, do may naga-lecture lang to gin, ha, no? But the children paying their attention, no, sa lead man, no, nga naga-entertain sa ila kay ina. No, so kung paano sila abi lituon da, no? Lituon mo sila ang pamisaro nila nga hindi sa minsar sang vaccine, sang dagom nga sakit, nga ituslok. Sa ila sinitagsa ka maabaga. Kita nyo, may mga balloons, no? May mga ara sang pwede mo na pa kita mong buton da sa TV tamo. May mga balloons, no? May ara sa mga ice cream, no? Tapos may mga pagpuli nila after sa vaccination, no? Pagpuli nila nagakuha na, no? May mga dala nga mga giveaways. Ti kung malipay sila. Amo nang mga estilo. Kay korektahon mo na dalon bata mo to, no? Tapos mo na patublukan mo na yon. Abot lang, no? Labutan na kuro-kuro ka mo hapon da. No? Sa TV tabalang nga gamay. Labutan lang kuro ka mo sang hapon da. No? Hindi ba bakunahan ang bata? Tutuod na iya. Sige, salawat kudos, ano? Sa aton sa rin nga mga Iloy. Kaya siyempre, sa part sa EOC, kay former Councilor M.Ang, no? Nga nagatudo-tudo man tutok sa siringa vaccination. Labutan nagsaling aton nga herd immunity, no? So,
for those nga naga-kontra or naga-against no, sa vaccine kag way nagapatis COVID, ti congratulations man sa inyo. No, kay ti na lang puwasan nyo mo na, pati ka mo bakod lawas nyo Huwag magbalo ang COVID, wala katapusan. Ang virus hindi kini malagyo, no? Ang virus ato as long as may ara pa nga hindi vaccinated nga hindi makabato, no, ang lawas nila, no, sa sining virus. So, 45 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa nga pala tuntunan. No? So, tiya bali Ma'am Gina Livingston siya, okay, gid manyo gid. Bombo Pons, no? Kay ti ara na nalabot na to na, no? Ang vaccination sa nagaedad 5 ka tuig tubtob sa 11 anyos. Kag si kuan man Toto Romel kag Ma'am Ami na nagon sa nila ti okay man ang Bombo Pons nga matagan sa proteksyon, no, ang aton nga mga kabataan, no, as long as ti preparasyon na ini para sa aton nga face-to-face classes. 45 minutos sa nakaligad sa tak na alas 7 sa gabi, ano ba sa aton nga panatutunan. And ti speaking, no, sa pagpaidalom sa alert level 2, ari, no, ang Bacolod City, sa Makabanan, Bacolod City and province of Negros Occidental, no, ang ipanalom sa alert level 2, no, sa bahinsang region 6, para sa Aklan, Antique, Bacolod City, Capiz, no, kag Negros Occidental. So pila ka probinsya? 1, 2, 3, 4, no, ka probinsya. So we have all in all, no, 6 provinces, no, there is a region 6. Why din nadala ang Iloilo Province, Iloilo City, ang Guimaras, no? So 3. Ay madala ang probinsya sa Iloilo, no, kag ang probinsya sa Guimaras. Ang Guimaras kagamay-gamay nga kuano, kagamay-gamay nga probinsya pero ti nadala sa iya sa kwan, no? Tawag na sa teleponoton kay dira sa kuno agi. Way ta sa Zoom niya. Ang probinsya sa Guimaras tamaan ini ka jutay, no, nga probinsya pero tigid pedalong pa sa alert level 3, no, probinsya. Sa region 7 ang Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi, Bohol, Cebu Province, Negros Oriental kag Siquijor. Region 8 Ormoc City, Tacloban, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Biliran kag Southern Leyte. No, sa Mindanao naman sa Region 9, City of Isabela, sa Magadamo actually, no? Kay magluwas na to sa pinanglawag naton, no? Nga alert level 3, the rest is alert level 2 na. Di pila naman lang ka probinsya, pila naman lang ka lugar, Iloilo City, Iloilo Province, Guimaras 3, Zamboanga City 4, no? Davao de Oro 5, Davao Occidental 6, kag ang South Cotabato 7. No, 7 na lang, no, ka mga lugar. So hopefully sa aton nga makabombo ti mangin kuan ini, no, mangin tuloy-tuloy na, no, nga ti bilog nga pungsod Pilipinas apenalom na sa alert level 2, no. So ang NCR gani ti may mga ginadiskusyon na to nagligad ya nga ang National Capital Region o kung ang NCR padalom pa niya gani sa kwan mo, no, padalom pa niya sa bahinsang alert level 1. Tikita nyo, sa alert level 1 pa ay padalom ang National Capital Region. Bagay ti una-una magito sila sa mga kwan, no, sa mga vaccination nga naging successful man, no, ang ila dito nga vaccination sa bahin sa area yung makabanansang kwan, no, sa National Capital Region. So ano ang reaksyon, no, sa diri makabanan sang chairman sang local ATF naton diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no, ni Vice Mayor Elcid Familiaran, no, angot sa diri. So ang dugang nga mapagpanumdum naton, no, sa aton nga makabombo, no, sa alert level 2. So expected ta damo-damo nagid kag ang paghalog, damo ang paghalog sa mga restrictions naton sa alert level 2.
we have ang chairman no sang Interagency Task Force local no diri sa syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upo mo si Bombo Pons. Bombo Pons, may gabi gid sa aton listeners and viewers. Yes, Vice. Thank you, good. No, sa saring opportunity. As a chairman no, sa local IATF, no, nato diri sa syudad sa Bacolod. So, dako din pasalamatan naton, Vice, again, balik na kita sa alert level 2. Ano? So, gina-expect tara ni mo, Vice, nga this February 16 to 28, ipadalom kita sa alert level 2. Yes, Bombo Pons, we are expecting that tungod ang aton cases nagapanaog I think for the past 2 weeks, no? Below in the last 5 days, I think naganobo tagani sa below 50, may 19, 30, 20 plus. Amo na siya Bombo Pons, no? Upod sa Manila, sa NCR, sa Cebu, and the province, so ma-alert level 2 kita. Okay. And dati may mga additional nga mga relaxation sang aton mga health protocols like sang mga venue. Balik ta sa 70%. Ang mga gatherings sa gadugang, no? Ang 65 up, I think they are allowed to go out na. Yes, Kabataan. yes. And hopefully, Bombo Pons, kita ganin expect kita. And even si Mayor ba, si March face-to-face na if allowed by DepEd. Ang classes, Bombo Pons. Okay. No, so tinamigid no magamo sina no sa opening naman sang 2022 to 2023, so 100% na probably nga face to face. Possible bumapons ko man ako kasi nag-vaccinate may vaccination kasi ang ages 5 to 11 Sugot ta. So protected sila. Pwede na sila, no? Aton elementary pwede na. Oo. So, kag na-notice natin sa buong Vice, no? Ini nga February, 5 de Mayo, gining regalo sa sining nga Valentine's Heart Month, no? Valentine's Day, kay nag-alert level 2 kita, ano? So, kag speaking sang numero sa managkalamatay, do minimal, do tag isa na lang na record. I think isa lang na record this February. Bobo Pons daw sa I'm not so sure kung ang mention mo, ang death na is due to COVID. Oo. Yes. Okay. Oo. So, dira nato na, no? Makuan base nga, amo ni sa galik epektibo sa bakuna. Tita mo, nalabot ng herd immunity, no? Hindi na severe ang mabatsagan, kundi mild na lang, 2 to 3 days, maayo na kita kung makabatsag kita basta vaccinated lang kita. Correct mo Pons, mo na siya ang advantage kung vaccinated ikaw. So kung naka-boosted kapag kita pagid na siya nga bagay. Anda mo ining rason nga nanaog kita tudo. Nag-gap kag ang imo na blood circulation nga daw ordinary flu na lang. Oo, mo na siyang subong, no? Unlike siyang Delta variant nga 2 days lang pneumonia ka na, difficulty breathing, duga-duga, patay ka. So, lain-lain man, ano, nga characteristic diri sang variant, no, nga nagasulod sa ato, kita mo, develop to sa mga African countries, kag European countries, pero pati kasi hindi labot pa sa aton sa makulod sa Pilipinas, no? Correct na siya, Bombo Pons. So amo gid niya, basta open ang mga border naton, dako gid ang posibilidad basta may nagapla uli, no? Hindi gid na mahimo nga negative ang swab niya kung ang result paabot jadi negative ang Japon pero may dala gid nga virus di ba? Yes, but Bombo Pons subong gina-relax na gani ang
ang aton measures, and that kung lang taon mo mag-abot ka from US, from other countries, wala na kita quarantine. No? Kaya amat-amat ni balik ang ekonomiya naton. Oho. Okay. Now, tayo may mga plano pag kita vice nga medyo lugulugan ta ng anton restrictions man sa pag-travel, ano, di ba? Basta fully vaccinated ka na daw. Amo na lang gid nang ginapinsaran ta nga daw mo na lang ng gamiton ta vaccination card. Correct mo po siya. Ako, kung ako lang, why na? Allow mo na ang vaccination card lang. Oh, kaya daw confirm man na karon nga ti iban nagaplauli to sa tabok, ini makapuli to kay because ini ka stricto ini man makasulod is bakulod. Well, kita ta naman ang sitwasyon, kita ta naman ang cases sa Manila, gani mawan na eh. Kita di sa nagliga require ta tungod taas ang ila kaso. Nagsuli na gani kita level 3, level 2 sila. Dapat sila na ma-require sa aton. Oo. Di ba? So kita gyapon ga require sila wala. Hindi mo. Parehas na lang ta level so dapat why na sang kita ya require RT-PCR sila wala. Hindi na mo. Oo. So parehas na level na there was ang aton risk nga status parehas nga i-require ta. Dapat untaton na. Okay. Kung fully vaccinated ka. Vice, sa nasiling ginadamo, ginagabantay sa alert level 2, no? Kay, basa mo naman iblang pagrinugyaw nila, gadaw mga, kuha naman tanga bagugwa sa pastuhan, no? Kay, kuha na mo, bisan infant na gani, pwede na kagwa effective February 16? Yes, amo na siya bumubon sa alert level 2 kita, kagwa naman taliwat, halong tagyapon. Oo. So, double effort man ta Japon di, no? So amo ni anong panugyan mo dire kay ti balo ka nagpahuway-way lang sang December do nag-enjoy man kita January, kurong naman, no? Then subong February, gwa naman Vice. Ano panugyan mo dire sa ila? Well, while we are enjoying siyang alert level 2, mga restrictions gin lift na, ang akon advice na let us continue siyang aton observe and follow sang health protocols na ginapa-implementar sang aton gobyerno. Amula na the only way or ang health naton nga mabulig sa aton kaugalingon kag sa aton komunidad. Okay, at least no? So anyway, thank you goodbye sa saring nga mga reaksyon. Halong kita sa gyapon. God bless. Yes, mayong gabi. Okay. Ang chairman sa Local Interagency Task Force ang sunod sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang working Vice Mayor man sang syudad sang Bacolod nga bisan wala iya sang COVID, wala pandemic. Sige-sige ang pangatag sa serbisyo. No, kag ti subong pandemic kita, ti kuan man sa gyapon no, nang di double time, triple time ang pagtrabaho sang vice alkalde no, sang syudad sa Bacolod. That's why ti siguro do way man sang kuan man Japon ang tawo so pilion yung gina ang mga nagatrabaho bla ka makita naton nga naga-serbisyo gid. Wala pa meron nga mga politiko yung malagi lang niya mo. Pag siling ati eleksyon bira-birahan pang mudbod, bira-birahan pang balay-balay. Pero ang ending niya galiti pag daog din di man balikid sing mo. Purely malangali nga for election purposes ang iya. Kung gusto mo gid nga magserbisyo sa Pumuloyo, sa bilog nga pungsod Pilipinas, hindi ka na magulat sa eleksyon nga ti kung way ka na eleksyon do ka panago ka man. Tapos to eleksyon mo ni butwa ka daw uhong ka nga nagtubo sa pungsod bla. Sa padagan ko no, muni plano ta. Kung kaysa daw malisyahan ka lang sang tawa, ti kung eleksyon ka malay kapagita. Naya, isa ka sincero na yan, no? Muna ako, parugan nila yan sa siling isa-isa lang politiko, kundi sa tanan. Nga politiko, muning panugyan ta, no? Sa inyo, even nga ti hindi eleksyon, nga pamulig ka mo da, no? So, ang pinakadamo sa muna gani sa ko, ang basic idya. No, ang naming ibulig sa tawo subong abi bugas. Ini niya pagtagais ang kwarta. No? Kaya ang kwarta, no, madamo ina sang tentasyon. Kaya may mga politiko kita ang namalaan niya makabaya nga daw gina
taw-tawan niya kwartang mga tawo. Hindi gina makapaayo sa pangabuhi, no? Sang isa kapigado, no, naton sila nga makuturan, kung tagaan mo sang cash o kung kwarta. Hindi mo nabla siling nila. Ang pagpumunit siya makabananti, hindi lang siling nga ng taw-taw mo lang ng taga sang bunit mo. Tapos, ulat ka lang da kung matukob kung hindi ang kwan, ang isda. Abutan ka lang siyam-siyam, no? Maginuragok ka lang da tulog, hulat nga, basi may isda nga tukob sang taga mo, no? Makuha mo kang makakaong ka isda. Nabla? So, butangan mo gid na sang paon. Kagang tawo, gusto magkaon isda, hindi na silingati, makuha na sa dayon na, no? Mamba sa isda, pamba isda, ulog dayon isda sa iya. Kundi mga budlay gid. Amo na sa sa mga utod na ton, toldo, kinanglanon, ako, practically, no? Kananglanon, tamagin yung kwarta. Pero, kung kwarta, tagmos tawo, basta eleksyon, kaya kung tuyo mo yati para lang butuhon ka, no? Hindi na mayong implo. Kaya nga, no? Ginimo mong tawo, kagitudloan mong tawo, nga magtinamad. Kag hindi iya makabanan, magpaninguha kung paano mabuhi. No? So, amo na kung sampol, bugas. Walang taon ta, kung kaya may problemahan niya, sudan na lang. Kaya magkwarta, no? Way kakabalo, basang kwarta, dito pa sugalan pa kadto, no? Ang kwarta, dito pa na iya makabanan sa, kung di makadto da, no? Taya to sa witing, sa alay, no? Sa kung ano da nga mga pasugalan da, sa online sabong. Tapos pagpuli sa balaya, no? Panipa, kaldiro, obraya, kaya way unod sa bugas, way sudan, way kung ano, bisan panglughod sa lawas ang habon, bakal, pero may nagpusta sa sugal. So, tagay bugas, kay paligban niya na iya, tigangon niya na kapaligban niya sudan, tigutin nami, kay kapalibog siya. Sa isang tagaan mo sa isang kwarta mo na, hindi ka mo magpa-hulik sa kwarta. Butuhan nyo, no? Balaan nyo naman ang guro, mga performance na nila, no? Kung anong ilang naging performance for the past 3 years or 6 years, no? Hasta magla-last term na sila. Kung mayo, wag isa problema. Pero ibante, although silikti nagasinggitan man, bilog nga Pilipinas, kasi mati, paghunta naman. Hindi naman tanay sa Duterte administration, kaya Duterte naman. Yala, inunta naman. No? Wag mo swerte sa singgitan yung laino naman. Base kung kalaglagan man ang agkanta. Di ba? So, mga simpo, dapat balok tam ng inilag. Hindi nga, kung sino tong bintahoso na politiko, koleksyon na yung makita, dito makita magsagad ka titi. Kulang na, balon ka mga tangkuloy sa inyo, no? 2 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, di ba? Sir Errol Ibuon. Sa nga daw mga tangkuloy na sa bombo pon sa nagkakumpurme, may asnini, lamasa, no? No? Nga mga tangkuloy. Sige, no? Segmentan sa aton sa mga kabanan nga Valentine's Day around the world, no? Dari sa aton sa mga makauturan, pati subog gabi, liton ta dito sa, sa bahin sang Malaysia to, no? Malaysia na kita. Sige, sa aton sa mga makauturan, the same time sa aton mga kabombo, no? So, subong, no? Valentine's Day. Grabe, din naguso, bakal gina sa mabulak, no? Sa flower shop dira sa baybayin sa likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center kung sa aton nga Bay Center, no? Ang pulang-pula, no? Kag puting-puti nga roses, no? Ang mabakal, mga cakes, chocolates. Pwerte. Believe na kwa, no? So, tiyatis ang enjoy kita, no? So, ang tiyempo kung adlaw gid sa pagugma ginatagaan ta giniya sang tiyempo, no? Sa aton nga mga Pilipino. Aton sa nga Valentine's Day around the world, no? Diri sa aton sa mga katuran, stand by.
Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Valentine around the world on Bombo Radio. Happy Valentine's Day mga kabombo! Subong adlaw amugid ang adlaw sang paghigugma, no? Gani, panayon kita sa aton pagpanglugayawon gihapon kag sa paghibalo kung paano sila magsaulog sang Valentine's Day. Kag sa sini nga gabi ang aton last stop, no? Ang isa ka pungsod sa Southeast Asia nga aton nga pagakadtuan, no? Kadto kita sa Malaysia nga ang mga katupan nga kapungsuran gilakipan sang Thailand, Singapore, Vietnam, kag sumuman Brunei, Indonesia, kag kita diri sa Pilipinas. Ngayong mundo'y gulong-gulo at lahat tayo litong-lito. Pag-ibig sa kapwa-tao, sa daigdig dapat ituro. Ang Malaysia nga mayara sang duha ka mga capital cities, ang legislative capital nga Kuala Lumpur kag administrative capital nga Putrajaya. Kag ang populasyon karon diri nagadangat sa 32.7 million nga ginabugusan sa mga ethnic groups nga Malay kag pila ka mga indigenous groups. Ang Malaysia ginadumalahan sang nagapungko karon nga hari nga si Abdullah kag Prime Minister nga si Ismail Sabri Yaqub. 61% sa mga Malaysians ang nag-adhere sang relihiyon nga Islam. Anabilin nga 19.8% may relihiyon nga Buddhism kag 9.2 lamang ang mga Kristiyano diri. Magod sining magamay nga grupo sa mga Kristiyano. Masiling nga mabatyagan man ang espiritu sang adlaw sang paghigugma dito sa Malaysia. Kaangay sa mga Pilipino diri nga naga-celebrate man sang Valentine's Day subong nga adlaw. Suno man sa nanging kinaandan nga ginahimo nila diri sang ari pa diri sila sa Pilipinas. Apang mayara sang petsa kung sa diin daw kulo kaangay man sa Valentine's Day ang pagkabig sa mga Malaysians. Ini ang ila ginatawag nga Chap Go May. Natuon ini sa ika-15 kagkatapos ang adlaw sang Lunar New Year celebrations. Sa sining nga adlaw, ang mga huben kag single nga mga kababayanan sa Malaysia ang nagahaboy sa mga mandarin oranges sa suba. Sa biyak sang pagpati nga makapangita sila sa ila sini nga palamanhon. Ang iba niya nga mababayi, ginasulatan nila sa ilang ngalan kag contact numbers ang amo nga prutas nga orange kay kung sino man nga lalaki ang makasikop kag makakita sa ila ginhaboy sa suba nga orange, galiyon nga makakontak sa ila. Modern. Kung bawat tao ay marunong magmahal, ano mang kulay o salita, tiyak makikiisa. Te amo, I love you. Watashi wa anato mais demais. Ishibadish, inibig kita, waay Samtang paano naman maghambal sang I love you sa official language ng Malaysia nga Malaysian? Well, ini sila nagasiling saya sayang awak. I love you. Saya sayang awak gikan sa Malaysia. paano man sa tingin, ang mundo'y turuan natin, tanging lunas ang pag-ibig. Samtang yari naman ang aton si Bombo International Correspondent Jay Dapulang Hayawon gikan mismo dito sa Malaysia agud nga makadugang sa aton si paghibalo kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day kung mayara gid man ang mga Malaysians. Isang mundo, isang awit, isang sigaw, pag-ibig. 8 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Di sa aton nga para tuntunan sa Zona Libre. Naka-monitor gito si ang aton nga kuan man kasi manwa no sa Hong Kong no si Ma'am Gigi Padilla Vergara. Si Garen kasi Mario pagit Ma'am Gigi si Sir Jade Dapulang Hawayon sa aton sa nga makotan live and direct sa Malaysia. Sir Jade, mayong gabi sa imo kag
Ma'am Jade, no? I'm sorry. Ma'am Jade, no? Mayong gabi sa imo, kag welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ini, Ma'am Jade. Good evening, Bombo Pons. Selamat Hari Kekasih. Happy Valentine's Day to all listener and Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi sa imo, Bombo Pons. Yes, salamat gid Ma'am Jade, ano? So sorry gid do na interview ta ka last time pero do na nasig sa ko malipat ya gali ano. Anyway, Ma'am Jade, no? So happy Valentine's Day. So today February 14, no? Valentine's Day gid celebration niya nato. So mamangkot kita, ma'am, ano? Sa mga kauturan naton dira nga mga Malaysians, no? Kita mga Pilipino, yan daw considered as kuan kita nga basta pagigugma ya, bisa ano ka pait, bisa ano ka aslom, bisa ano ka tamis, ano? So celebrate kita iya, no? What about dira sa mga sa Malaysia, ma'am? Anong mga ginius-gius dira during Valentine's Day? They are celebrating sang Valentine's Day? Yes, Bombo Pons, naga-celebrate man ang Malaysian sang Valentine's Day for those Christian and Buddhism nga at saka except sa mga Muslim Bombo Pons kay bawal na sa ila ang Valentine's Day. So normally kung mag-celebrate sila sa Valentine's Day, naga-dinner sila sa restaurant or sa mga hotels ang mga couple. Amo na sila kung paano sila mag-celebrate diri sa Valentine's Day sa Kuala Lumpur, Malaysia. Okay. So ano, ma'am, nagagwa man sila, anong ginahimo na? Kaya do pandemic man subong, di sila nag-celebrate subong sa ilang Valentine's? Subong, Bombo Pons, kay ang amon nga cases, subong diri is 22,802 in one day. So, very red alert kami subong day. So, normally, ang mga pero open pa kami, why pag restrict ang amon nga area. Okay. So, pwede pa kami maka-dine in sa mga restaurant, maka-lunch, maka-dinner, sa mga hotel. Open pa kami diri, even though nga pertika taas ang amon nga diri sang COVID-19. Grabe ang Malaysia yung gali, no? So, kaso niyan, in a day, 22,000? Yes, 22,802. Just yesterday yan, pero yung today hindi pa na-update sa amon nga may sadyatra. Terrible man, mama, no? So amo na ni gani, no? Kastrikto man sa mapagpatuban nyo dira, but still, no? Ang ining COVID ini ginaton mapunggan ang pag-search niya, no? So pasalamatan talaga diri sa Pilipinas, no? Medyo nagdubo-dubo na kita diri kay nagapanaog naman ang mga alert level sa niya naton, ano? So tibot silingon kay ti stricto hindi na pagbawala hindi na pagsugta na pagpagwa. So nagka-celebrate ni sila, ma'am, balay lang gid yung buro ko, no? Sa balay na lang gid. Yes, ang mga may mga husband and wife sa balay na lang na sila nag-celebrate, no? Pero ang mga couple o mga girlfriend, boyfriend, pwede pa sila mag-dine in sa mga restaurant. Okay, but limitado lang, no? Yes, mas follow gid ang SOP sang otherwise may ara gid nga pulis kag jais naga-standby sa pertahan sang inyong restaurant. Okay. So kadto kita kay daw ka interesante ining isa ka gawi dira, no, kustombre, no, sa Malaysia nga may ara sila sang orange na, no, na mandarin nga ginahaboy nila sa dagat, ano? So ti balo naman kita personalidad naton, no, sa ko isabla sobrang nga pili, no, sige laon na sa subong isak pamanaw isak pangasawa kay perte kapilian sa iya, no? Pwede mo kami may istoryahan da, ma'am. Nagatuod man gid ini nga ti magaboy kada abis ang orange da sa dagat or sa suba. Makakita ka sang imo nga manging kaupod sa kabuhi. Ang Bombo Pons amo na ang belief sang aton mga kauturan nga mga Chinese, no, pero kita nga mga Katoliko daw hindi magkitagawa magpati sila, pero sila yung nagapati
tigid sila nga kung maghaboy ka na sang orin sa dagat, isulat mo dahil imo ngaran. Alan? Makakita ka sang imo love life sa imo Grabe ba? partner in life. Oo. Pero subong bumbapon kay ti subong abi mga new generation do subong ng mga Chinese do mostly sinadawa aero pagawa nagahimo. Maybe sa mga certain area nga like probinsya, yun amo na silang nagahimo. Pero kung nasa city na ang mga kauturan natin nga Chinese, wala nagawa sila nagahimo sina mga probinsyano na lang. Oho. So ang pag-abot Pero sang still imo believe mga din sila sa partner in kamusungan. life, no? Nagasaling nila, no? Partner mo sa kabuhi mo. So pagbuot niya no? Kagintagna, no? Kung para sa imo, para gina sa imo, no matter what, Ma'am Jade. Yes, why ta maginaano ang beliefs ng mga utod natin nga Chinese pero amo na ilang nga pagpati sa ilang kumbaga natauhan nila. Pero kita is to see is to believe kita na is kung kintagna sa imo sang Panginoon nga amo na imo nga partner, amo gina imo nga partner ya. Amo magani, no? Amo Kani na nga kay ako niya ari believe. pag may nagsalon, may nagtubong po hindi no? Ang rason na sa gali motong ginambal mo pons kay kapislian sa iya kagapilian ti kun nagalalaon sa subong ko ay sa sawa way sa bana. Amo gali na ko. Hindi man gid siguro kung bisan anhon mo kapili kung hindi pag itugot ka Ginoo sa imo ang maging partner ng isa ka tawo, isa ka tinuga, hindi ginata na madayon. Bisan anhon mo ka kadamo sang imo nga boyfriend, kadamo sang imo nga girlfriend kung sila hindi mo gid sila tanan nga maging partner sa habang buhay, hindi matabi. I believe in God's, you know. Okay, no? So anyway, Manisha, no? Basta nga makitaan tagid, no? Gugmaya na gani pati ka man bala ma'am nga basta gugma na gani gasugo, no? Bisan bahaya hindi makapugong sinimo. Ay kapati kita kon sina bombopons bisan anoon ko ka rayo kun basta ang gugmang gasugo nagauso yung paghigugma bombopon. Punggan aklong baha nilang gugma. Oo gani amura ko na sa mga tigulang nga bisan kung pag gitugot ka Ginoo maging imo. Amo gid. So anyway, other than that, no? Pero na uso man na guro, no? Kung may mga regalo, ano ang best nga gift, no? Nga ginahatag sang isa ka lalaki o kon babayi, no? Sa iya nga pinangga sa kabuhi, no? So dira sa mga Malaysians, ang mga Malaysians na nagahatag man chocolates, flowers, no? Ma'am Jade. Yes, Bombo Pons, actually kung ang mga Malaysian diri kung mag-celebrate sang Valentine's Day pariyo man sa aton nga nagahatag sang chocolate with bunch of flower, with teddy bear, kung ano ang ginahimo naton dira sa Pilipinas, amo man na di ang ginahimo nila. So, anong nga lugar na Otherwise, ang ang iba most mga probably sorry. let's forget sang COVID sa sang una nga daw gina dayuhan gid ginakatuan sa mga magpartners nga ti dira sila naga-date, ma'am. May ginatawag kami di nga place nga Titiwangsa. So dira naga-date ang iba nga mga mag-couple nga mga girlfriend boyfriend. Pero mostly nagakadto sila outstation sa mga beach, mga Langkawi, mga Penang, mga amo na ilang mga destination. Pero normally sa mga diri lang sa city, dira lang sila nag-standby sa Titiwangsa at saka sa Lake Garden. Mga Okay. utod So, naton man nga mga sa una Pilipino. daw gina-open sa ma'am wa limit sang oras amo na nga lugar. Wala na siya limit, open na siya for the public. Wala na siya limit nga oras. Oho, buka ta home no. Galing kay di subong manog 2 years na ang pandemic, so nag-close ini. Sang kasagsagan gid sang pandemic 2019,
medyo nag-stricto sila pero hindi naman totally nga gin-close nila, gin-strictohan lang nila. Pero hindi siya close gid ah. Open siya. Okay. No, so kay na guro aling kahapon, no, since last day may nagakadto guro da para nga mag-date no. Oo, Pons, nag-agi ako dito. Actually, uman ako kaabot, no, nag-agi ko ito Ang osyoso ka to? ginlantaw ko kung ano gidya mga gakaranabo dito. Kay normally, di raman sila nag-date eh. Oo. Sa Lake Garden. So, may mga couple man nga naga-date dito, nagapungko, nagakaon. Sang, kung ano lang yung, diri, abi, may anak kami nga ginatawag nga steamboat. Oh. So mga couple sa mga syumad lara sa igad-igad lang kadalan. So mga couple nagakaon na sila sang steamboat with the plastic, you know. Oo. So kanami man kaso lang kay medyo malas kay nagiura na abi subong. So medyo bitin na ang date sa mga partner kagina. Ba na disturbo mahalit maning ulan ni? Organic gusto mo. Kaso lang hindi kasi abi kay kay very strict sila subong di kay everywhere ka magliso subong may ara nga jais kag pulis nga nagabantay sa mga low-cost hotel mga low-cost hotel diri Bombopon. So amo na lang na ang ila nga ideya nga at least maka-date sanda nga hindi sila makatag problema sa parents. So dira na lang sila naga-standby sa sa steamboat. Oo. So ano to nga bal mo tong ina? Totong pagkaon bala? Steamboat. Oo. Pagkaon na siya? So Pagkaon do mo nang specialty dira sa Malaysia. Ang mga tangkong bala nga ginahulog lang na siya tapos mga bituka sang manok, mga sikisang manok, mga atay sang manok. Manamit man na siya bumbupon. Oo, sa nagabukal nga ininit mo na? Oo, ginahulog mo lang na siya sa nagabukal bala nga ininit. Pero templado na yung sabaw. Isaw. Ang sabaw yan na is may ara na siya nga ginaang iyasang manok. Chicken stock. O saka at iba ang beef stock. Tapos may mga sausawan na sila mapili ka lang kung anong klase nga sausawan. Either gusto mo mga medyo mataratamis, medyo maanghang, o super ahang. Mapili ka lang. So, kaginina medyo naluoy lang ko sa mga ibang nag-date dito kay Dobitin. Bala kay tinagdamol yung maayo nga marami-grami nga Valentine's Day. Muna, ano bang kamalasan, ina nga, no? Iba to yan, nagpaurok-urok na to yan, nag-ulan, sinala, to sila pinasilong Oo, gani. Kaya sa area nga na Bumbupon, so why na siya sa mga waiting shed, it's open na siya mo, mga kakahuyan. So, kung baga is basa, git sila bala. Mayo la ko kagina, may dara ko nga payong, kaya ginang aga do, medyo madulom-dulom, di kalibutan. Okay. So, ano tingulan na sa inyo sa Bungmang, sa Malaysia? O tagtingulan di sa amon, Bumbupon subong, medyo nagabaha man sa amon di subong. May medyo kami low pressure dire. Oo. Pero low pressure namon hindi man na dugay mga 1 day, 2 days tapos na nga. Okay, sige. Anyway, at least may balo man kita sa dadre nga kung paano sila mag-celebrate sa dadra, no? Si Ma'am G Vergara padilag mangkot sa imo paano ka kuno yan nag-celebrate sa imo Valentine's Day dira, Ma'am Jade? Why ko subong Valentine's Day, Valentine's Day. Why pa ko nakakita. Ha? Why pa ko pinakita ikaw gid ang una makabalo ko ngay ara na. Relax ka lang dyan. Happy Valentine's. Tune in sa to sa Hong Kong, no? Subong sa gabi, no? So mayo gid ma'am, no? Ma'am Jade ka naka-share ka diri sa amon no? Sang sining mga aktibidades man dira sa Malaysia. Last day na lang basi may gusto ikaw tamyawon ang imo nga mga
relatives diri sa bahinsang Dingle, no, sa Pilipinas, Ma'am Jade? Bao, gid ara gid sila subong bombopons nga especially gid si Daiji Bagara no ara gid siya subong nagapamati. Gusto ko galitam yawon nga sa sa Happy Valentine's ang mga Ilonggo hikers dira sa Hong Kong. Si ginapangunahan gid ni Ma'am G Casa Badilla Vergara kag si Lori Picases. Si Joby Jacona si Annabel Nojas, Josie Sancho, si Abet Orbino, at saka ang akon mga auto dira sa Pilipinas, si Lani Araneta, si Ellen Rodrigo, kag special mention gali sa bana ni Inday G, dira sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, kay sa mga Vergara family. Mr. Tata Vergara, Happy Valentine's halin sa imo nga pinalangga nga asawa sa Hong Kong. Kag especially sa ako nanay kag tatay dira sa Camiros, Anilaw, Iloilo. Ini si Bombo J. Dapulang Hayawon, international correspondent para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat gid si Ma'am J. Dapulang Hayawon. Ato sa Bombo international correspondent live and direct sa Malaysia. On your Valentine around the world. In to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Sige, balik na rin sa aton nga pagpalagad. 25 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Diba sa aton sa niyang palatuntunan. Sige, sa kay Sir Tata dira sa Barangay Singkang may gawin nga pagpumati kay sa imong pamilya, no? Pamilya Padilla. Kami maski waay na roses kag chocolate basta may efficacy bulong ko sa pagpalanakin sang lawas ati okay ti sige, no? Bauti mo na siya, no? Ato sa nga segment, bauti pangot kita subong last day, no? Sa ato sa segment ang Valentine Around the World. 26 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. Pagbalik nato report ni Bombo Dines Rubica. Nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital, no? Sugpon tene pediatric vaccination Japon. Sa probinsya ka paidalo man sa alert level 2. So most probably si Governor Bong Lacson magapapanaog sa executive order, no, sa pagpedalom sa alert level 2 sa probinsya. Ti ang mabiyahe naman siguro sa Balakar Transit madugang-dugangan na ni, no, kag galing kay ni Banjapon magkatabok sa Oriental kay ang Negros Oriental alert level 3 nga nagtinimbuok man ang ilang kaso dito. May report pa rin, no? Si Bombo Carla may defensor, no? Patpatin naton pagkatapos ginamang sa pila kung importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. O kon magsigilagaw, o kon libot sa mga kalye, o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Sige, balik na rin sa aton nga pagpalagad. Oras sa Pambaradyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nagkaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Mula na ito na pediatric vaccination man sa probinsya sa Negros Occidental. Kagimpedalo man sa alert level 2. No, check naton sa Bombo Dinis Rubica, koneksyon naton sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dinis sa report, please come in. Ginsugda naman silang adlaw mong po sa ato siyang probinsya ang pangbakuna para sa mga populasyon nato, no? Mga kabataan nato edad sa 5 tob 11 anyos, no? So ining gipatagayon nga ceremonial vaccination giniwat ini kinas nga alas 9 dito ay sa may Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, no? Sa may syudad sang Silay, Bombo Pons, no? Siguro kay nati mga gahuluhan boy man to Shin no? Ang nagpabakuna for the whole day. Kaya kay nalito po sa ceremonial mga 20 man to kabataan po kay nas dalawang dito damo pa nagakuan palista, no? Para magpatigayon bumupon. So ining vaccine ang ginaturok sa sining mga nagedad
5 to 11 anyos, Pfizer vaccine ini bumupon. So pag inaginatag ni Design na Dr. yan, Tumimbang, design na sa mga bata, yung bakuna. yes, no? Lain ni siya bumupon. Daw kuan ni siya, daw design, kung daw reformulate ini siya, na? Hindi na siya kasubong sa Pfizer vaccine nga gina-inject sa aton nga mga adults, no? Daw lain niya bumpon siya ang formulation niya kay para niya sa mga bata mo, no? Amo naging klaro kina ni Dr. Tumimbang ng ato sa Provincial Health Office nga ining vaccine for 5 to 11 years old lain ini siya, na? Kung makita na bumupons ining iyang vial, gina-color code ni siya mo kay para di ba magsala. Ang iya sining vial, ang taklob sa na iya orange ang color. Amo na sa mga 5 to 11 years old kasi naton lain ini siya nga formulation. So there is a Negros Occidental, target nila bumpos nga mabakunahan sa nag-edad sa 5 to 11 years old mga 366,000 plus na mo nila target kita mo ning populasyon diri sa sining age bracket diri sa aton nga probinsya, no? So magluwas after kay inabe sining adlaw sa seremonya vaccination dira sa iba naman naton nga mga areas, probably sa mga hospital naton kag sa mga ginakabig high risk area pa, da pagid sugdan una pagid pag patigayon niya sa vaccination kay ini bupos kina sa hospital, da lang naanay una, na sa mga LGUs way pa kita, na kay ulat-ulaton pa ang dako pagid nga volume sa aton nga vaccine for 5 to 11 years old Bombo Pons. Pero so na kay Dr. Tumimbang nga basta mga next week no, kung makaprepare man aton nga mga hospital maka-inclusion sa aton tag sa mga LGUs, pwede naman kita makapangbakuna no, sa aton nga mga 5 to 11 years old sana na ituhay naton nga bahin sa probinsya Bombo Pons. Pumatihan ta si Picho Head Dr. Ernel Tumimbang. Well, kadamo kabakalan, we will do that. Kadis, we will do that. Other sa aton nga mga hospitals na ready nila yung vaccine team for 5 to 11, kinanan mabakuna naman sila na. Remember na may training man ni 5 to 11 mo, hindi ba lang siya basta lang, no? You have to undergo proper training man para nga makabakuna ka sa 5 to 11. Total bitaw sana Doc sa province na province of the Negros Occidental. 363,249. Amo na sa province ko target ta. Subong dire pila nga ton buhay ko kabalo. Depende sa ilang online registration. ang formula sining vaccine is different yan sa reformulated ni siyang Pfizer vaccine. Even gani para may color coding ni siya. So hindi mo ni siya ma-interchange. It has to be amo na siya, ha? Yeah. May color coding ni siya. So hindi mo when siya tendency magsala ka, no? But just the same, you have to double check your vaccine. Hindi man na napag-open mo, sige ka check. Ang aton mga health workers, gina-double check na nila. Tanawin nila, lot number, expiry, and all, tanawin nila. We prioritize ang aton children for vaccination sa 5 to 11 for those high-risk areas. Dito kita mabutang. Remember na hindi pa fully vaccinated ang aton ng mga Negrosanon. But kay hara ng vaccine, we might as well continue vaccinating sa 5 to 11 because availability sa vaccine hara na. Mamo po si Provincial Health, akon Picho Head, no, Dr. Tumimbang. So mga utod na ton, do kalayo kay Doc Permino? Yes? Do kalayo sang tingog ni Doc. Actually, mag-ahod bumupons kay Yara sunod to sa vaccination area, no? May mga ginual na, muna daw mag-ahod-ahod siya, no? Patis sa sinaton, probably next week na magkasugod, magkitaya sa mga LGUs naton, pagkimili sa mga hospital naton, no? Kay daw damo naman, no? Mga nag-edad 5 to 11 years old, nga gusto naman sumagini ka na, pwede sila bumupons mag-coordinate sila sa VHW, no, kung anong proseso abi sa isaya da ka na banwa nila kung maka-online registration o no, mga kinanon para at least no magka-prepara siya na papalista na sa pagbakuna no, sa ila siniya nga mga kabataan
bomb punch. No? Aha. Kaga mo po kwata lang nga, ginahulatan na nato ko ang iyo ni Gov, no? Kung sabayan sa pagpailalon sang probinsya, no? Sa alert level 2, kay tibase kay nasa payag sang IATF, no? Ting Negros Oriental, sa Bacolod, no? Ma-under naman sa alert level 2. But so far, as of this broadcast time, wala pa man nakapagawa, no? Sa EO, no? Si Governor Lacson, declaring alert level 2, no? Sa probinsya, starting naman niya sa February 16 until February 28, Bamo Ponds. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 49 minutos na. Ang nakaligat sa takna kalas sa 8 sa gabi sa atong saringa para tundunan sa atong masaringa pangalaga. Sige, diretsohan ta na lang kay Ramiremihon tayo ni. Si Bombo Carla may defensor, may update na kita makabanan sa saringa natabo nga pang-ambush sa Marabelding New People's Army. Dami nag-aako naman ni sila, no, sa patrol cars ang Binalbagan Municipal Police Station. Dira sa sitio Candida, no? 2, Barangay Biao, Binalbagan, Negros Occidental, kung sa duwa ni kapulis ang pilasan kay isa ka civilian. No, kapo nila tabo, bati arao Mount Cancermon Command, New People's Army, nga sila ang nag-ako, bati may kuan pa sila, no? May kalag pa sila, may silang mag-ako, no? Tapos ang sining pagpang-ambos nyo, butang sang landmine, no? Ano na yung natabo? Lipay na kamo. No mo na bala, no? So, ti kapila ka beses na kita makabang nga nag-ambal diri, nga ti ang ining problema sa insuransiya, no? Dapat makabanan, no? Dapat kung ano na naton ini, no? Nang untaton. Kag hindi na naton ini makabanan pagsigihon. Kay nga no? Kay nga kay because iya makabanan nga daw hindi gini makadala sa aton sang kauswagan. Ang ining pagpinatsanay, no? So masubo nga mga balita ko isa, iti may report kita lang mabaton, no, nga may ara to pulis nga napatay sa ambos, no? Mong gini ko isa, ni Black Police taya, kita nyo ang Binalbagan pinpinaton kay nakabaton sa tawag mo, no? Ganti mo ni may hindi mayo na tabo diri sa amon kuan sila to, no? Responder. Tindira mo na makita bala nga ti pulis taway ga pamalibad, no? Gali kay plat ato sang mga rebelde. Narakson di dugang, no, sang hepe sa Binalbagan PNP kasunod pag-ako, no, sa mga rebuilding New People's Army, no, sang kaymuan sa papalupok sang landmine, no, sa patrol car kapag ambush sa patrol car sa mga kapulisan. May update kita si Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, no? So may aran na sang natumod nga mga NPA ang naghimo sinisa nga pagpang-ambush Bombo Pons, no? Kag ang ginalantaw diri may ara sang kahisa Bombo Pons, no? So kahisa ang rason kung natiga ako na agluntad ini nga ambush o kung ini nga encounter Bombo Pons, no? So no kay Police Major Elindi Rebusquillo, Bombo Pons, so ang mga naghimo sini Bombo Pons, so kung ang mga nagbutang sini sa mga landmine dito sa area sa Barangay Biao, Binalbagan, Bombo Pons, so mo ang New People's Army, NCC, NPA, ang South Central Negros Guerrilla Front, Bombo Pons. So sila man mismo, Bombo Pons, no, mayara sang ginpagwa statement nga ini sila ang naghimo sini nga pagpang-ambush Bombo Pons, no? So suno kay Police Major Ellen de Rebusquillo, timari ini sila sa nga respondihan nga isa ka mangunguma Bombo Pons naging patay man kag ang ginalantaw diri ti ini Bombo Pons daw set up Bombo Pons, no, para magpadulong didto ang katapo sang mga kapulisan sa area sang Barangay Biao Bombo Pons kag ginalantaw diri ang mga efforts bala nga ginahimo sang mga kapulisan ang paghatag sang mga
mga goods no sa mga pumuluyo, so ini do naghimo na lang nga do nahisa gid bala ang mga NPA bombapons pati ang Duterte legacy ini ginasunod ang mansang mga kapulisan kung ano ang mando sa ila. So amo ni ang ginapatigayon nila, especially sa mga barangays bala bombapons nga malayo na sa syudad. So amo ni ang ginahatagan man sa mga atensyon kay makita man bala bombapons no ang mga sitwasyon sa kada pamilya sa mga nabuking nga bahin diri sa Negros Occidental. So amo na nga kahisa ang rason kung nagluntad ini nga pagpa-ambush o kung ini nga encounter bombapon. Oho, okay, no? So, timayo lang to kay napilasan to mga pulis na to, pero daw layo naman sila sa kwan, no? Sa Katalagman, Bombo Carla, no? Yes, bombapons, no? So, may arasang 3 ka mga kapulisan nga nakaangkon sa nga pilas bombapons. So, may ari diri isa ka personnel bombapons kado gid no? May ara siya ang iya bala nga bones bala bombapons sa iya sini nga pilas medyo do nag pudpod gid bala bombapons bangod man sang EID nga naglupok o kung mga landmines nga naglupok sa ginagyan nila bombapons. So maayo gid gani iya kay dire-diretso ini sila kag wala ini sila nakapundo kay kung nakapundo ini sila bombapons at balda gid no sa lantaw nga daan sang katapos ang army 12 to 15 ka mga persona ang ayad to didto para mag pang-ambush bombapons o kon sa naluntaran nga encounter dito sa area sa Barangay Biao, Bombapons. So Bombapons, pamatian bala nato no ang pahayagikan kay Police Major LND Rebusquilio. Super meron na ta na kwan na impormasyon kag revelation man. Mura sa aton mga kwan mga upod ta sa mga CTG naton sa babaw nga giakot man nila sa Sunstar mga kwan nga balita nga damang concernon kaman New People's Army amo ni ang nag-strike sa tropa pag pamunuan ni Ka Dionisio Magbuilas, NCC NPA spokesperson sang sina nga unit. Ano sa ila ang ila aligasyon ginakuan ko no ang response nila sa relentless monstrous joint enhanced military operation ng ang kapulisan kag sa military dira puro in fact kung lang tawon mo kung pamangkuton ang mga pumuloy dito ang kapulisan nila diri sa Banwa sa Binalbagan nagadulong sa mga serbisyo publiko nga hindi na dapat namon hilimoon pero gitudaan namon sang ginatawag kabugatan kag mismo ginarisgo namon kabuhi para malabot lang ang kapulisan hindi po operasyon strike operation hamang dakop kag manghalit dira sira ako maghatag sang pabatsyag nga palangga sila sa ila kapulisan amo nang outreach program kami feeding program gift giving kag naman nga mga bagay tree planting nga amon pwede mahimo nga dugang bulig sa ila dira sa kabukiran apang sa amon nga halit nila giobra sa amon daw baliktad ang ila nga kagano kung ano kadalumon ang ila bot singanon sina hindi tayo mahibalan ma'am kung ano ang ila intensyon nga sa amon lang nga bagay kung pamangkotong taniguro ila spokesperson ano nga specific na insidente nga involved ang ilang ang kapulisan diri sa Binalbagan sa mga hindi among hinimuan kay sa among nabalaan kag sa akong pagkabalo ni isa ka reklamo halin sa citizen dira sa babaw wala man nag-agat sa amon mismo wala man sa ibang ahensya palabot nila ang kapulisan diri sa Binalbagan nga panghalit dira sa kabukiran isa lang nakabagay nga butang dako na kon nga nadalan niya nga hindi sila gusto ma-deflect ang perception kag ang balatyagon sa Pangulo dito tugas ang among ginahimo dito nga mga PCR movement nga ginaobra namon para mapalapit kami dira sa Pumuluyo. So that's why isa sa mga jealousy siguro kag retin sila na basi maka-info dira nga ara sila dira
kag ma-monitor kag mabulabog ang ilang area kay ang binalbagan nang inambal ko na pasami ko ginambal nga ang binalbagan linong pero sleeping giant regard sa diri in ka terrorist insurgency kag mga sightings damo diri sa binalbagan tungod sa operation namon nga outreach program dagang Duterte Legacy nga ginapadala namon sa kabukiran, ginadala namon, so ginapalabot namon dito sa kabukiran. Na at least mabatagan sa pumuluyo nga hindi gali ilang sa Banwa kag sa syudad o kung sa mga lugar lang nga hapos lang katuan. Dito men po sa pinakabudlay na, labulig kami sa mga stakeholder kag sa atong mga NGO nga nagabulig man dadangat dito ina nga mga ayuda malabot sila. Isa ka mensahe nga ginapabalo nila kag ginapaabot nila sa punuan sang sa binagdagan ilabi na sa pwerpo sa kapulisan nga hindi na kamo sa kay kumusata kamo amo ning matabo sa inyo. So with regards sina ma'am ang binalbagan ilabi na binalagan pinte kag ang pirusasang pwerpo sang kapulisan sa Negros Occidental, sa region, kag sa nasyonal, hindi kami magkalingkang sa ilang etika nga ginhimo dira sa amon, apang maging porsigido po kami, nga ipadangat na din sa pumuluyo, kag ipa-inciti sa pumuluyo, lantawan ninyo, ang ginhimo sa mga ginikilala ninyo, magprotekta sa inyo, amon wala ang gusto nyo matabo, na mabalik-balik lang, hasta ang next generation by generation, amon na lang kung hindi ka tadlungon, kung wala sa tao nga magtadlong sino pa, wala kang kabila, another naman nga generation, amo man ang gyapon nga sistema may mo, wala ka padulungan, kundi pabalik-balik lang, psychology incident kag event lang inipermi. Momo Carla? Momo Carla? Yes, Bonso mo to, no? Ang napahayagikan kay Sabi Police man si Major LND. Major Busquillo, no? Hamo gani abobopons no kay ini giga effort man ini sila no para maservisyohan ang mga pumuluyo sa barangay. So dira na makitaan nga ti kun ano man nga mga respondihan sa aton mga kapulisan pareho sang binalbagan PNP why nagapili no makadtogin basta may mga insidente. Amo gani abobopons no kay ini reported nga may obra mo. Yes, ilang obra sa NPA panghalit. Amo nang budlay dira bombopons no kay ti nagresponde lang man wala lang sa niya sa may ginhimo sa ila at ti nagresponde amo ting ila sini ginhimo may mga landmines ini sa nga ginabutang ang mga ID bombopons na galinopos na may lang isa lang IED ang nagalupok a bombopons ti what if di kung naglupok to tanan nga ginpamutang nila ti mas dako nga kahalitan ng ilaw sini nga nahatag bumupon si plus pagingadaan sa information to nga nakuha ni Bomuliani sa barangay kapitan sa barangay Biao may mga tao pag idi nga nagapangusisa may nasa labat ko isa ka minor de edad bumupon si Igo iya ara sa buli so naoperahan naman ini siya bumupon. Okay, sige no. So importante nga safe na ning mga pilason subong Yes, safe na ini sila Babapan. Okay. Babapan sa may nag-report, nagikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Una minuto na kaligat sa attack ng alas 9. No, sa mga kapulisan na sa Banwasang binalbagan headed by Police Major Busquillo, no, mayugid sir. Di sa pakita nyo bla sa mga pumuluyo nga sincero kamo sa inyong trabaho. No, so kag ti mensahe tama sa mga rebelde no? Muna ba kabudlay man nga ti kuan pang COVID sa aton nga panghalit nila way kontat. Bisa may COVID way kontat no? Guro ti proud sila na no sa ilang nga ginahimo pero ti ini man ang Japon kamo magmangin successful. 3 minutos sa kaligan sa tag ng alas 9 sa gabi sa aton nga pagpalagalalan sa nato no Lunes nga presentasyon Valentine's Day, February 14, 2022. Asama na sa Santos Rosario kang bombohan na sa gabi. Ang inyong alagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papura pagmati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo,
ibalubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50